Ako ay Pilipino, ang dugo'y maharlika. MSM Media Services presents Transparency, Negros Occidental Philippines. Transparency, the longest-running talk show on cable television in the city of Bacolod. A no-holds-barred discussion of current and relevant events and issues that are imbued with public interests on health, sports, education, tourism, success stories, good governance, among others. Transparency as a crusade against corruption, injustices, illegal drugs, and criminalities in society. And now, your host. Good day, everyone. Welcome to Transparency, Negros Occidental Philippines. I'm your host, Mike Maghari. Today's special presentation is about COVID-19. The President of the Republic of the Philippines, President Rodrigo Roa Duterte, has declared a public health emergency all over the country. The executive order was already signed and enjoined all government agencies and local government units to fight against coronavirus 19. Now, we have with us to discuss about this very important health topic. We have with us a man with unblemished record in public service. He is a well-known public servant, having been elected governor of Negros Occidental and former SRA administrator. Ladies and gentlemen, I'm proud to present to you again Mr. Rafael Lito Coscolwela. Gob, welcome back to Transparency. Right, thank you again sa sining opportunity again na makaistorya ta. Okay. Ang ato ni kadwa mga kabyanan nga honored guest is a well-known corruption advocate. He is the founding president of Kasanag Foundation. My good friend, Mr. John Chong. John, welcome to Transparency. Yes, sir. Good evening. For my former boss, good evening to everyone. Okay. Mga kabyanan sa Subong Sini, in Metro Manila, the classes in all levels, public and private, has been declared suspended by no less than the President. Why classes in Metro Manila? And this will take effect today until March 14, and possibly it will be extended because of coronavirus. We already have 24 COVID cases in the Philippines with, I understand, 2 deaths already. And in other parts of the world, in Britain, 4 deaths have been recorded. In Italy, worst hit by COVID-19, confirmed deaths, 463. No? Luwas sabi sa Wuhan, China, ang Italy ang nag-suffer sa sining COVID-19. No? So, in order to avoid or prevent the spread of COVID-19, the President of the Philippines has declared public health emergency. So, ang atong mga bisita, we discussed this, kung ano ang mga epekto sini sa atong kabuhi bilang Pilipino. Ang aton nga travel is adversely affected in and out of the country, no? So tourism affected. Kuha naton sa pila ka mga statements ang aton former governor Lito, anong maambal mo para sa sining COVID-19? Well, actually, hindi man lang niya unang health crisis kalibutan. No? Damo na nangyayagyan ta. May SARS, may Ebola, damo. And by this time, we should have learned kung paano ma-handle ang among klaseng crisis. But it seems nga
in many areas of the world, daw nag-out of control siya. No? Like you said, worst hit ang Italy. Can you imagine? 16 million population. Kuan mo daw, gintrangkahan mo. Cannot move out of their areas. Kadako sinisang implication sa world trade. No? Kag ang ginakulbaan na subong sang nag-analyze ang sitwasyon nga we are approaching a situation nga matawag naton recession. No? May recession ang world economy, ma-slow down, kagti of course dako nga impact ini on our efforts to promote development. Hopefully hindi magdugay ang coronavirus. Mayari man ni siya supposed to be lifespan mo, self-limited man na siya. But in the meantime, dako nga bagay ang leadership at all levels of government. Halin sa Malacañang, pakadto diri sa barangay, dapat klaro kung ano ang precautionary measures, ano ang protocols, anong pwede mahimo, anong hindi, kag kung klaro ang directives, dapat may proper enforcement. No? At the same time, world leadership, amo man, no? How do you prevent the further spread of coronavirus to all the other countries nga wala pa maigo? No? Kita diri na igo na, of course, so may ara kita corrective measures dapat i-adapt. So masyado ka-importante ang leadership, no? To give everybody, all citizens, the proper guidance. Ang pinakadako nga danger, Mike, panic. Panic. Okay. Kung magpanic ang pumuluyo, ang una nga paminsa ron, tiabi kung hindi nakukagwa sa balay, manon lang kita, paano kita makakuan sa aton pagkaon. So kung magsugod ang panic, masugod man ang panic buying. Mamakal naman subong sang pagkaon, hindi mo man maubo siguro sa sulod sa isak bulan, pero ma-stock up ka nay. Ina ko may kwarta kang inong bakal. Kung may kwarta, no? So ang pobre karon nga way man sa inog bakal, maano na lang. Mangita pa siya. So kadamo sinisang posibleng implications nga kung hindi ma-manage ang eksakto, magamo, matupa sa gamo. That's why I'm saying masyado ka-importante ang leadership. No? It is time for all our leaders to surface and to send clear signals to the population para kabalutanan kung anong himuon and to avoid all the the unnecessary reactions. So katahom sa mga statements ang aton former governor, no? Kinanglan kita mismo magbuligay, no, sa sining problema, no? World crisis na as far as health is concerned, no? Pamatian taman abi si John Chong, no? Isa man ka pamuluyo sa siyudad sa Bacolod, kag ini siya mga kabyanan corruption advocate, so parte sa corruption may mga bagay ini siya nga may inugambal, no? John, anong take mo sa sining coronavirus nga problema? In fact, sakto to ginambal ni former gov, no, na ang leadership, no, nga if for surface ini nga problema kay ti ini hindi lang ni sa Dres Negros, bilog na ni nga kalibutan, I think, no. Pero isa sa concern nga issue sini ini guro message man ni sa aton spiritually, no. Kinahanglan aware kita, no, kita nga pumuluyo, kita nga tao, dapat makilala naton ang Diyos, no. Kinahanglan it's about time, no, even sa aton mga leaders, no, inablang biyan, no, nablang sila nila nga kinahanglan kilalahon mo gid ang Diyos, nga amo na iya ang nga control sang tanan, no. Amo na iya ang may nagtuga sang tanan, no. Iniguro isa ni ka wake up calls, wake up call sa aton tanan, no, hindi lang sa aton nga mga leaders, no, aton mismo nga ordinaryo nga citizen, no, nga kinahanglan kilalahon ta ang Dios, kag ano ang gahom sang Dios, kag ano ang control sang Dios sa aton tanan. Isa ni kadako nga mensahe
ining ginatawag coronavirus. Sa ato ni tanan no nga mga pumuluyo no nga ining mga virus nga nagalagaw no ining mga virus nga ulang taon ta daw kadelikado gid no kay hangin lang ni sir mo mapiktuan ka no pero kung lang tahon mo gid ya ang message ini spiritually isa ni kapahanumdum sa aton tanan-tanan nga tawo nga kita may Dios kag kung may Dios kita dapat magsalig ta sa iya. Okay, katao, no? Ang Lain-lain isa man. na, Mike, Oo. dugang ko da, Oo. matuod na siya, no? May isa na lipat na kita may ginoo pa mo. Pero the other thing that we should also remember, ang pagtratar naton sa aton ginatawag nga environment. Okay, okay. Actually, ining mga outbreaks ni is the result of imbalance na mo. Oo. Gabusar kita sa aton environment, so may circumstances that favor the tawag sina the growth of a certain species of animals or flora or fauna nga mangin problema. All of these viruses they exist. Okay, okay. Diba? Oo. Pero kung mag-abot ang adlaw nga tungod sang imbalance or environmental abuse, nagdako ang population sang isa ka particular virus, Oo. nagjutay ang iban that will control Oo. the virus, then ma-out of control. Diba? So, it's always a question of balance and unfortunately, mankind continues to prove nga daw bulag kag bungol kita parte sang panawagan for environmental management. Ginaabusahan naton eh. So kita man ni subong we will reap the whirlwind of our abuse. Sakto ginambal ni former Gov no nga ang environment no environmental concern dapat na siya no kay amo na siya ang naga-save sa aton no sa aton environment amo na siya dapat proteksyonan na siya no or dapat kadamo gid man Sir Mike no nakita ko personally kaya tigalibot ko yan not only here ni Gross Bilog ng Pilipinas damo gid ya nakita ko nga wala na gina-priority ang aton environment. In fact ginaabusuan na. No sang mga tao not only sa ordinaryo nga tao even ang ara da sa Malacañang even ang ara da sa Congress even ara da sa Senate daw wala naman lang gani gina-priority ng environment even in our local leaders. No, dapat Bisan basura ta gani daw. yes, so, wala na. Amo na rin ang balko before, no? Sang dito ko sa Office of the President sa Malacanang. Ano observation ko dito sa mga local heads? Ang gusto yan, proyekto, no? Projects. Oo, projects. Oo, More on pilang projects. komisyon. But, in fact, tani, sakto ng bal ni former gov, nga dapat we look also the environment, no? Environment nga dapat tagaan ni attention sa aton nga mga higher officials no from the national up to the local levels no nga dapat ni siya no tagaan gid attention kay ni isa ni kang wake up call sa ini mga virus baha wala no pa mga calamity ang bottom line di environment gyapon eh hindi mo ni mabasol not only for one person everybody's involved no mulang bal ko permi na balik-balik ko na sir no nga problema sa Pilipinas, hindi ekonomismo, hindi sosyalismo, hindi idealismo. Kita mismo lang. Kita mismo. Gusto gito nga kinanglan magata kita importansya sa aton Lord, no? God first, no? Kay what man proposes, God disposes, no? Sa nanong aton nga mga hilikuton, kung ano ang atong mga tinutuyo, hindi na matabo kung ang Ginoo, hindi maghatag signal na. Gob, I understand ang imo bata naka-travel dito sa Japan. No? Kay ang problema sa karon, travel in and out of the country. No? So, ang aton nga mga kabataan, ang aton nga mga relatives, luyag magkadto sa Pilipinas, ang iban luyag magwa sa Pilipinas, dugay na abi nga mga plano. So, ang sa kaso sang bata mo, nagkadto sa Japan, ano ang mga information nga ma-impart mo sa atong mga viewers nga kabudlay mag-travel ka subong? Well, matuod na no. Ang ilang nga travel actually dugay na naplano. So daw hindi na ma-postpone. Gindayon nila akadto sila sa I think Southern Japan, Kyoto, no.
Ang ila obserbasyon, number one, wala man problema pagsulod nila sa Japan. Okay, okay. No? Pero masyado ka jutay, pasahero. Ha? Jutay? Masyado ka jutay. Number two, sila nila kadamo sang ilang nga ginplano nga kantuan, nga mga tourist attractions, sirado. Or kung abierto, wala man tao. No? Okay, oo. Sa lingko namin na kay kung ikaw magbiyahe dito sa Japan in many of the popular tourist places, daw halos hindi ka nakakuha sa maayong mga pictures. Kay Okay. puro lang tao ang imong sugata. Imbis kuha mo ang castle, puro lang tao ang tubangan mo. Butok. This time, buhay tao. Namilag-pilag. Oo. So of course, masyado kadako sang epekto sa tourism industry Oo. of practically all countries. All Tungod nga, countries, kadamo na sang daw siling la, hindi na lang tanay magbiyahe sa bong. No? Which brings us to ano ang epekto sang sang coronavirus on the domestic tourism industry. Okay, Pareho okay. man. Since as early as last month, nag-announce na ang mga stakeholders, mga hotel owners, mga Travel agencies. travel agencies, airlines, etc. nga masyado kadamo na sang cancellations, Oo. kag nag-slow down gid ang traffic pasulod. No? Okay, okay. Meaning, ang ginahandom naton nga increase in tourist traffic from outside, Aha. masiling naton siguro ini nga tuig daw forget it. Ikaw, good. So, ang ako naman niya, gina-encourage ko subong, amo ang pag-adapt sang masiling naton more proactive nga domestic tourism campaign. Okay, okay. Dinili na lang kita, no? For example, may mga pamilya nga nagapaminsar, mabiyahe sa Japan, mabiyahe sa Disneyland, sa Hong Kong, kung sa Dinda. Postpone na lang na anay, Okay. biyahe na lang kamo diri sa aton lugar. Okay. Because kadamo man sang aton actually matahom nga mga lugar. Ang nami ganing imo background gali diri sa Joe Max mo. Pick. Ruins. May mga tourist attractions kita that would appreciate business from our local, our domestic tourists. No? Okay. Kag of course mahapos, no? So I'm encouraging some LGUs to adopt measures to make to encourage more domestic tourism and to provide the necessary logistics, facilities, services, etc. to make domestic tourism more alive. Okay, obo katahom mo. Para gid man sa livelihood sang aton nga mga kauturan who are involved sa domestic tourism, no? Kay dako ang epekto sini ang aton livelihood, palangabuyan sa mga pigado naton nga mga pumuluyo na sandig dire sa aton domestic tourism industry. So kinahanglan ng aton nga mga local government executives will do something about this problem. Kaya tigin nga encourage ni Goblito ini nga bagay to help our tourist industry, no? Ang tourism tate dako ining epekto gid especially here in Negros, no? Basta may dugang ka dyan, parte sa COVID-19, kaya ang presidente yan nagdeklarar ng public health emergency. So, kinanglan ang aton ng mga mayors, hindi magsagad bakasyon, kaya subong ang travel gina-restrict. Kaya halos ang iba naton ng mga mayors, daw hindi mo makita, now you see them, now you don't, no? Di anong imo madugang sa sting COVID-19 problem? In fact, amo lang na, Sir Mike, no? Why naman siguro siyang the best or pinakamaayo nga aton na ma-share sa aton mga pumuluyo, no? Magpangamuyo, no? Magsalig sa aton nga mahal nga Diyos. Kaya niya virus niya, Sir Mike mo. Hindi ta ni makita, no? Hindi ta mabala, no? Kag puna maglagaw ka lang kundi, no? Kag why na sang iban nga pinaka-the best nga himuon ta magpangamuyo nga magsalig sa aton mahal nga Dios. Wow, katahom, no? Then, para sa hibalo sa aton nga mga viewers, ang pag-wear sang mask, hindi gid man tama, gid ka importante, no? Ang mas importante gid should be health conscious kita, nga magpaninlo sa aton lawas, pirmi lang manghugas ang kamot, no? With clean
water, soft drink, no? Ang aton nga pagpaninlo sa aton nga kalawasan importante gid, no? Kay sunod sa mga information, ti droplets ini hindi man airborne, pero mga kabyanan, let's be careful gid, no? Amo ning aton mapanugyan sa aton nga mga viewers. A few final comments sa COVID-19 na Dako nga problema, Go. Mike, ang kwarta. kwarta. Oh. Duwa na kabagay, no? Number one, kung gusto ka mamakal sang imo kinahanglanon, for the meantime may problema, kung ay ka kwarta ti mano ka. Oo. But the other thing is, kung may kwarta ka, ang nagalagaw nga kwarta sa merkado, Okay. how do you know nga why ni siya sang may gina bit-bit o ay may nagatapik dira nga Virus. coronavirus? Oo. So, ang question, yung siling mabla hygiene, Oh. when may ka maninlo, sa manghugas, etc. Di kada kaput mo kwarta, maano ka, Oo. no? Di kada mo sang kwarta nga daan ang usado bla sa merkado. Oo. Tinano ni Karon, masiling ka, pare lista lang na da. do kabudlay, no? Masiling ka, how do you avoid exposure? Kung nag-transact ka sa negosyo o pamakal ka, I do not have the answer. No? Siling nila, hindi ka nakapangamusta. Kuan ka na lang or I do not know what is reasonable and what is OA. Oo. No? That's why kasiling ko nga ang leadership should give very clear guidelines, and precautionary measures without overdoing it. No? Without overdoing it. Pero na, magsakay ka sa round trip, no? Di pasahe nga sa lakyan. Ang imo kamota, uyat kwarta, ihatag mo sa... Like, for example, nasakay ko one time sa Grab Oo, Grab. dito sa Manila. Oo. Ang driver, may mask, Okay, okay. pero way patay ubo. Oo. No? Kag tungod nga siguro kakarhat ang iya tutunlan, kuhaon niya iya mask kag mag-inom tubig. Okay, Kag okay. mag-ubo-ubo kag iuli ang mask. Oo. Siling ko, pare, kapacheck up ka wala. Basi kwa na nang imo da. Kadlaw man siya, pero siling nga, way pa, mamuna siling ko. Now, assuming karon nga nag-ubo siya, nagtabon siya sa iya ginagaubo, tabon siya kamot, natagan ko siya kwarta bayad. Okay, okay. Di kundi ang iya to nga kamot, Oo. contaminated. Okay, okay. Ang kwarta ko, piuron, kagbutang sa kahita niya. or Sinsilyohan niya whatever. Makuha sa sinsilyo. Oo. Dason nga pasahero karon. Okay, okay. Oo. Nagbayad, ginsinsilyohan niya atong contaminated nga kwarta karon ang motong ginatag yato. Di ang pobre nga pasahero, hindi bit-bit man to sa iyang wallet. Dito naman, kung contaminated ato, it's either siyang makontaminate or paghatagin man, nagbakal siya kung ano da, atag yato spiyak, basi dito naman spiyak. So, the spread of coronavirus. So, ma-spread. So, wala pa ko kuan gid ka Kung anong batik sa guidelines? klaro nga kuan abi guidelines Oo. sa currency. Oo. Currency. Kasi lang nila ang virus kung magtupa sa isa ka surface, it is possible pila ka oras or posible man pila ka adlaw nga buhi pa. Okay. Oo. Kung sa kwarta nagtupa, ano? Oo. I do not know. So, ka namin, no? Katahom gid sang mga information nga nakuha naton sa aton former governor. Kaya tayo sa kwarta, dawagin ni madiscuss ang iba naton nga mga health authorities, no? May na kay nakuha naton sa mga information ng aton nga former governor. Mga kabyanan, dabo pagkitambalan sa Transparency Negros Occidental, and of course, we would like to inform the public nga ang aton sugar industry is also problematic, no? Not only sa COVID-19, ang import liberalization sa sugar industry sa subong sini gina-take up sang NEDA o kon National Economic Development Authority, and of course we will know kung ano ang mga matabo sini, no? Update sa sining import liberalization. Ang bala natong karon dugay-dugay, after the break we will be back in a moment. Ako ay Pilipino.
Casino Filipino, your partner in building our nation, is inviting everyone to come and watch the following upcoming free celebrity shows at Casino Filipino Bacolod, El Teatro, El Fisher Hotel. Need antiques for your home and office? Antiquities is the right answer. Antiquities has a lot of furnitures and products to choose from. Display Center is at Circumferential Road, back of Espinos Village, Bacolod City. Owned and managed by Germano Corporation. For more information, please contact Annalisa C. at telephone number 446-2776. Here now is the latest book released from Dr. Michael T. Magare, Doctor of Physical Therapy, the 10-Step Method to Prevent Elderly Falls. Enter the 10-Step Method in Falls Prevention. It is a simple step-by-step method that gives a big picture in addressing the falls problem that affects the elderly population worldwide. This book provides the information that readers can benefit for their families and loved ones. May this book be of great help to the readers and save lives. Dr. Michael T. Magare, Doctor of Physical Therapy, is also the author of 9 valuable life gems, 9 principles for the life journey ahead, and 7 valuable tips to being an outstanding physical, occupational, and speech therapist. All of these books from Dr. Michael T. Magare are available in Amazon, Kindle ebook, and paperback printed editions. Thank you. To God be the glory. Ako ay Pilipino. Welcome back to Transparency, Negros Occidental, Philippines, with your host, Mike Maghari. This time, our problem in the sugar industry. Kaya atong probinsya, muna ang pinaka-bantog nga probinsya as far as sugar is concerned. No? Kaya ting aton nga economy in the province is really dependent sa sugar industry. No? Mga sugar centrals, aton nga mga farm workers. No? Kaya ang import liberalization, ma-import dire ang aton nga mga negosyante sa ang kalamay halin sa abroad, te barato ang ilat yung kalamay nga atong production cost siya mahal, no? Bilang anay SRA administrator, no? Sugar Regulatory Administrator. Kuha na sa pila ka mga statements si Goblito parte sa import liberalization kay nagawangal subong nga aton ng mga sugar producers, no? Hindi gid konforme. Gob? Well, Mike, amuning sitwasyon, no? Ang aton nga mga legislators, nagpasar ini sila sang resolution opposing sugar import liberalization. Okay. So the industry was very happy nga ugyunan abi ang posisyon sang industriya by our legislators. And this might have created false sense of security. Okay. Kay siguro gasiling iban nga ati okay kay upod dili aton nga mga kongresista kag mga senador di sila konforme, so posible hindi na niguro pag dayonon sang administrasyon. Okay. The reality is may ara order ang NEDA Okay. for a study group to look into the implications or the repercussions, the impact of trade liberalization on the sugar industry. Okay. Ang ining study group is headed by no less than former NEDA
Secretary General Shell Habito, Okay, no? okay. Who has been very open, very consultative. In fact, bago lang siya magaling diri sa Bacolod, sa Negros, no? Last week, nag-conduct siya sang kadamo ng mga consultations with different sectors. The week before that, halin siya sa Iloilo, sa Panay. This week, kundi ko magsala-ara siya sa Negros Oriental. Okay, okay. So in other words, gusto nila makita ang pananawan sang tanan stakeholders, all the different sectors. Ang ila ginaplastar, okay, ano ang matabo kung i-open up ang Philippine market to world market sugar? No? Or in other words, trade liberalization. So ginapamangkot tanan. And I think the message has been consistent from almost all the sectors nga kung i-open up mo ang market to world market sugar, ma-collapse ang presyo sang domestic sugar, kag posible ma-collapse ang industriya. No? So ang dason sina nga question tinga anong diferensya sang presyo sa gwa kag diri. Okay, okay. No? Sa subong na posible ang landed cost of imported sugar. I'm not sure about the latest, no? Kaya wala ko na makita ang latest figures. But Recent lang. Recent, Oo. masiling ka landed cost of refined sugar matupa siguro sa mga 1,300, 1,400 Okay, per okay. bag. Oho. Tingnan aton diri raw pa lang 1,500 na. Bao, Dugangan mo na siya mga more or less 700, mahimo siya refined 2,200. So there is maybe more or less 1,000 pesos per bag difference Bao ang kadako dito. between domestic kag ang imported. Oho. No? So ang daso naman nga ko pamangkot, nga amo na kadako ang diferensya. Okay, okay. So gina-explicar sa industriya nga ining world market sugar, number one, is surplus sugar. Okay, okay. And number two, ang exports are subsidized by the government Oho. of these exporting countries. Oho. In fact, may ara kita sang studies that show where these subsidies are given, how much, paano nga mechanism ginahatagan sang subsidies ang sugar producers of the sugar exporters. Kaginahambal sang industriya nga diri sa Pilipinas, way kita sang ginatawag nga direct subsidies Why? for Philippine sugar. Oo. Of course, ang pananawan sang iban, ti ang presyo nyo, ang mataas nyo nga presyo is already a form of subsidy. Oho. Of course, ang sabat naman nila, well, this reflects the cost of production plus a reasonable margin Oh. to make sugar farming viable. Okay, okay. Di ko naman sila, okay, dali lang. What about the end users? Oho. Nga nagasiling nga tigdo ka unfair man, nga mabakal kami sang mahal nga domestic sugar, when in fact, our competitors are buying cheap world market sugar. Okay, So gasiling sila, hindi kita ka-compete bisan diri sa domestic market, case in point, dulce. Imported candies, no? Gina-manufacture sa Indonesia, sa China, sa Japan, wherever. Ang ilang input, dako nga proportion ang refined sugar. Kung baratong ila refined sugar, therefore, mas baratong ila finished product. Oho. Diri sa aton, mahal ang domestic sugar, mahal ang imo finished product. Okay, So okay. gasiling sila nga, ti hindi kami ka-compete against the imported finished products. And this is bad for the industrial sector. Okay? End user ya apektado. Mga industrial users nimo. So kundi predicament. Paano mo i-balance ang interest sang producers, sang agriculture Oh, local. against the end users or industry? Okay? So, tatlo ka senaryo ang gina-estudyohan sa DENEDA study group. Number one is as is. Ikuan lang,
baklon lang sang end users ang domestic sugar kag ang hindi naton ma-supply kay hindi na gid man kita sarang mag-supply mo sang tanan nga requirement. Amo na lang nang i-import nila. Bahala na pasudlan sang some kind of mechanism by the SRA. In other words, may regulation gyapon, but makadamo sang questions gina-raise parte sang existing nga structure. The number 2 scenario is open up the market, total liberalization. The first thing that will happen, SRA will become irrelevant. Hindi na kinanglan. Ano pang pulos ang regulatory agency kung why ka na sang i-regulate? Why na? So, ginaistorya na nila na, okay, kung amuning matabo, therefore, that means the sugar industry might need a developmental agency. Okay. So, a sugar development authority. Okay. Pareho sang NFA. Or National Coconut. Okay. National Coconut Authority. Uh-huh. Nga developmental more or less ang focus. That's another big story nga malawig man na, no? Ang developmental aspects ng sugar industry kadako sang problema na da. Kamalingking ang aton pundo that is available for research and development. No, but that's another issue. Of course, ginaplastar man na sa May study group. enhancement fund man kita, hindi ba? May ano? Enhancement fund nga 2 billion. Kuha na ang sugar, ang SIDA fund. No? Di amo man na gina-raise up. Exactly. Preparado ang study group mag-raise up naman sang issue. Hindi mga mo kabalo mag-usar sang 2 billion. Kay pila na nakatuig, why man nausar sang husto, subong na naog na sa, I think, 500 million. 500 million na lang. No? So, of course, concerned ang aton mga kongresista. In fact, nag-istorya kami kay Congressman Kiko Benitez just last Friday. Parte sini mga problema. How can the sugar industry improve its ability to use the SIDA fund? No? Kag kung mapakita naton nga kabalo kita mag-usar sina, basi pwede maistoryahan nga dugangan to strengthen the research and development sa industry. So, tanan ini nga bagay ginalantaw sang necessary group. Now, ang ginaduso sang industriya, I think, is something that falls in between the two extremes. Full regulation against deregulation. Ang diri sa tunga is ang ginatawag nga a rational, calibrated importation program. Okay. No? Ang assumptions, hindi na naton masarangan mag-produce sang ginakinahanglan sang aton domestic sector. Okay. More or less, no? Domestic demand now is maybe 2.6 million, 2.7 million tons of sugar. Production ta. Production ta 2 to 2.1 million na lang. Damo rason. Number 1, conversion of land. No, nagabuhi ng area for sugarcane. Luwas sabi sa carp, ginahimo na subdivision. Third reason na, no? Number 2, conversion to other crops. Okay. Or diversification. Kaya natakaan ng iban sa tubo, sa ilo na lang sa saging, coffee, cacao, whatever. Number 3, ang carp. The breaking up of sugar land into small pieces that does not allow for economies of scale and high productivity. Which brings us to, again, ano ang sitwasyon bla subong sang productivity? Ang target sang sugarcane industry roadmap was, by this time, in fact, many years delayed na supposed to be ari na kita sa 75 tons per hectare. Karon niya pila? Ang aton average subong 54. So kung di masiling naman tong study group, hindi man ninyo gani malabot ang inyo target productivity level. So, basi mas may import lang kita kay mas barato dito, mapaboran ang industriya, and it will force you to become more productive or else
fall by the wayside. Oh. So, ang question naman, okay, kung sundon ta na ang argument, masalig na lang kita sa cheaper imports. What if the day arrives nga ang import nga ginatawag naton nga cheaper sugar will no longer be cheap? Base magmahal sa uli. Kay tungod nga climate change, Oo. na, Oo. nagbagsak ang production worldwide sang sugar. Oo. Saka ang presyo. Oo. Especially nga kabalo sila ang Pilipinas, the Philippine sugar industry, wala na. Oo. So, makreate man na sang market signals mo. Oo. It will tend to increase world market prices. Okay, okay. Kay wala na kita production. What if the day arrives nga ang aton i-import nga kalamay is no longer cheap but expensive? Oo. So balik naman kita. Or what if why na kita sang kalamay nga ma-import? Oo, ara na. Oo. So isulod mong istorya food security Oo. and affordability. Mm. Okay? So nagadalo man ang pinsar sang NEDA study group to, no, you have to consider all of this. Oo. It is not simple. Pero saan na mahuman ang study? So ang ginuduso naton ining middle ground, Oo. no? A calibrated, rational importation program that will achieve a balance. Kagina ginaistorya dyan tong balance sa environment, no? Diri man sa ekonomiya. We need to balance the interest of the producer or the farmer Okay. against the interest of industry. Oo. Kay kung patyon mong farmer, I think we are taking too much of a risk. Oo. We will become import dependent though hindi manami. So you have to find the balance. So we're hoping that the NEDA study group will recommend this balanced approach. Oh. Bao katahom, we take it from the expert, no? Former SRA Administrator, Governor Lito Coscolwela. Naulipot lang gid, no? Antes kita mag-break, inay parte sa franchise ang ABS-CBN Broadcasting Corporation. Sa subong sini gina-diskusyonan na sang lower house, Philippine Congress, kung tagaan sa bag-o nga franchise or i-renew ang franchise ang ABS-CBN, we will know that kung ano ang mga resulta sang ila sining pag-take up sa Kongreso, no? Basi may dugang kasi na parte sa franchise. John, can we hear it from you kung ano man ang take mo sini? In fact, wala man ko nga sila nag-aapin ko sa aton nga presidente, no? Kung ako maglantaw, Sir Mike, no? Patas ang aton nga presidente. Kaya nga gin-express ang iya side, pero ginpagi sa proseso, no? So, ang soldier na to, nag-file sang kawaranto sa Supreme Court, no? So, gintagaan chance ang EBS nga mag-file man sa ila nga petitions or Counter nila. Counter, no? So, in fact, I think in my own, my own view, no? Leave it to the court na lang, no? It's the court to decide about sang EBS. Kaya halata day karon halata di wakal, no? In fact, wala man ta authority nga mag-stop na, no? Wala man ta sang power nga iunta to na, no? In fact, the only authority nga mag-decide it's the court or the Congress, no? So ako leave it to the authority na lang, no? Sila na lang na ma-desisyon, no? I-stop ta na lang Pero kung ikaw comments. as a person, abe, As a person, as a resident of the Philippines, so, Yes. Anong mambal mo, i-renew? Say mo lang. I think kung may wala violation, nga hindi pa gisigihon. Pero kung if there is violation of the law, it's the law of, well implemented, no? Kung anong sa kasuguan, no? Pero kung wala sang rason ang aton gobyerno nga ipauntaton siya, so be it padayuno ng ibig-sabihin. Pero kung may violation, what is punishment, so let the court decide. Kaya ang 25-year franchise ang ABS-CBN ma-expire by May 4, no? So, siling nila kung ma-expire ang franchise ang ABS-CBN, there will be no more press freedom. Pero I beg to disagree. Kaya ang press freedom, ara ginaya, with or without ABS-CBN. Madugang lang ko, Sir Mike. No? Ay, lang na sila nga press freedom. No? Ito, gina-question.
Hindi lang ang aton social media, sobra na nga freedom. In fact, nara ganito ang tsura sa presidente, ginabuli. Ang tsura sa mga senador, ginabuli. Sobra na gani ang fresh freedom. I think, diri sa Pilipinas, Sir Mike, gaargya disagree ko ang fresh freedom, diyan na sobrahan. Sobra na diya. Social media lang, sir. Eh. Licentious press. Wala na. No question about the freedom sa fresh freedom. Wala kaya control about sa fresh freedom. Kaya tanan, pwede maka-express. Ang aton anay governor ABS-CBN simple lang mambal mo? Simple sang issue diri mo. Well, actually akon pangabay, the court will decide nga wala ni sa ila jurisdiction. Okay. No? Kag ipasa nila to Congress, Okay. which is the one that issues the franchise. Oo. Ang Congress naman niya, very simple. Mamangkot lang na what are the grounds for the cancellation or non-renewal of a franchise? Okay. Do those grounds exist? If so, no more franchise. Okay. If the grounds do not exist, Oh, renew. renew. Okay. Yeah? Simple. Wala na sang durong nga mga drama, Mga rally. mga rally, etc. Oh. Kay that distracts us away from the Real issue. the simple issue. Oh. Does ABS-CBN deserve to have its franchise renewed on the basis of its compliance with the regulations? Kung nagka-comply sila, then okay. Oh. If ABS-CBN committed certain, anong tawag mo? Lapses or Lapses, no? Parehong itong ginareklamo ni Presidente, nga wala na air ang iyang commercial, advertisement, ginbayaran niya. nga nabayran na. Oh. Di, Penalty. there are other tawag mo measures that can be taken to address that particular lapse, no? In fact, pwede kita nito yung madala na sa korte nga daan kag ginfailan another case. Abot na nga kaso ang pwede mo na ma-file. But as I understand it, gintingwaan man kung tani isang ABS-CBN nga iuli ang kwarta, hindi naman tumagbato ng isa, nga ihatid, donar yun lang na. So, keep it simple. Simple lang, no? And kuwan na ng mga drama na kay kuwan. Ang problema lang sa drama kay natupa na sa politika mo. Politika. On one side, ginadudahan ang motives. On the other side, ginasiling this is a signal that sends very chilling effects on the rest of media. No? So, that's why Damo mga complicated issues. jumble na ang issue. Let's keep it simple. Ang sa ako lang ate, I'm also an avid viewer sa ABS-CBN, no? In fact, I started my broadcast career with ABS-CBN Broadcasting Corporation, DYXL here in Bacolod, no? Pero ang sa ako na observation, nga ang ABS-CBN has been providing information to the public for so long a time, deserving man ang ila serbisyo, pero may mga lapses kung kaisa nga daw hindi makita blasang MTCRB, no? Nga daw ay ginatagaan importansya. Say for example, one program, the very popular Ang Probinsyano. Ang running time sa episode tag 20 minutes, no? Ang plugging sa mga future programs ng ABS 20 minutes, ang advertisement 20 minutes, no? So 60 minutes na lang. Sabi kung kuwao na ng mga plugging na kay halos everyday, makita man nimo ang mga nagaguluwa nga programa. Imbes nga makahatag ka wholesome entertainment, no? Sa mga viewers, ini mga plugging ni daw ka unnecessary nga waay man sang revenue. Ang advertisement okay lang. Pero ang mga plugging sa mga programs, daw hindi kita kaintindi nga ang probinsyano, tag 15-20 minutes lang ang gwa, no? Tani, paano na sang MTCRB? So, ang regulatory function sa MTCRB, kung tani, kagambot kung sino pa iban nga may jurisdiction, dito gin man na may limits on commercial airtime mo. Sa kundi sa election time, pila ka minutes ang limit sa per hour daw. Sa advertisement. 15 minutes. No? Kung magsubra ka da, ti excess. Amo man na ang
hambal sa ABS-CBN nga we were forced to not air Oo. certain commercials kay naglapaw na sa limit. Tipro Tipro karon ko lang mabaton ka. na-realisar Oo. nga ang ABS-CBN gali, sobra man ang advertising sang ila program mismo. Plugging nga Wyman revenue, no? Dispes pa rin na malakat si Vice Ganda as Boracay ibalita gid. Well, now that you bring it up, Mike, nakamit lang man ko na one time mo siling ko, I am not exactly a fan of Philippine media. Oo. Kay tungod nga masiling naton bla nang kulang sang redeeming value Oo. ang media naton. Kulang Example sa nga ano natin, sling mo? redeeming value, redeeming social value. Okay. No? Nga, for example, malakat si sino to? Vice Ganda? Vice Ganda sa Sa beach. Boracay. Oh. Himuon News. Oo. No? What is newsworthy about that? Oo. Galing kay amo man na ang luyag makita sa aton nga mga the legions of fans, Kinikilig ko, no? mga starstruck nga mga listeners or viewers. But kung ang focus is more on, galing masiling ibang tao ni Corny, more on values. Values, oo. More on encouraging a sense of nationhood. Oo. Pride in being Filipino. Oo. Baka Diba? tao mo. Imbes nga hala mo da kapagwa ang mga kung gisa on the few occasions nga matimingan ko Oo. nga may nagalantaw sang mga some of our local entertainment shows, Oo. masiling ka ang oras nga ginagasto sang mga fans Oo. makadto sa studio Oo. para lang nga makakita sa ilang nga mga idol, Oo. no? Ang oras nga ginagamit para maglantaw sining mga so-called entertainment programs ni. This is all time that is not spent for something more productive, More productive. no? Kag ang of course nami man na nga may entertainment ka. Oo. But when the entertainment becomes anong nami nga word usaron dyan man, daw ka ano na bla, ambot ay daw hindi na ko kapinsan sa maayo nga term. Ti amat mo nga kinikilig si Vice Ganda, ibalita mo niya kung anong labot siya sa mga tao kung kinakilig siya. Agree ko sa Mike, no, ang ginambal ni Roberto. Ito nga, kasi din tabla ang value. No? Oo. Although hindi man nga perfectionist kita. But in fact, no, dako tani ang mabulig sang media mo sa aton sa Pilipinas in terms of moral value. Tiki, Especially sa mga big dagko na mga TV network. No? Like, hasta LGBT community daw gina-promote sang I think siguro, ako for me, kasi kung ako nakanto mo ko kay President, nagamit mo ko siya personal. Ako yung observation ako ni Sir Mike, no? Sa ako niya paglantaw ang atong gusto niya reformahon man. Oo. Ining media. Ako kapati ko nga, hindi ka man tuyo, literally, nga ipasirang ibigis. Pura ako niya nga paglantaw, observation, gusto niya reformahon man ang media naton sa Pilipinas atong ibigis, no? Oo. Nga kailangan may reformation man ang media. Oo. Hindi lang pwede nga gina-reforma, gina-change yung reforma yung structure sa government agency. Ang media yan, hindi man pag-reformahon. Oo. Kay damo, manggid, sir. Sa lawayon. Sa lawayon nga media. Ako yung be honest and be frank, everywhere in the Philippines, so ang akong permi kadtuan, magkadto ko sa Region 1, Mindanao. Akong una ginakadtuan, media mo. Oh, observation. Oo, kay ti sila ang gina-partner na akon sa akon advocacy sa anti-corruption, no? Oh. So talan nga media nga nakadtuan ko sa bilog nga Pilipinas, no? Siguro mga not less than 70% sa media, no? Ara gid makita mo gid nga daw hindi nila ma-practice or matagaan man value mismo. Bale, 30% lang ginatuwag, ang- natawag la reformation, no? Oo. Dapat sila ang mainstream media mo. Magsiling nga mainstream media, pinakauna or pinaka-main nga makita sang tao, especially sa ginatawag reformation. Siguro I think it's about time, no? Ang aton presidente, nakita ko siya personal. Daw hindi yaman tuyo, gid nga ano nang ibig sira. Pero basi amo niya nga paagi, nga basi mariporma man
ang bakuriksyonan man mismo, ini mga media naton nga nagasiling bala nga may pag-abuso man, sir. May damo abusador ng media. To be honest and to be frank. attack and So, collect at kami. least, it's about time nga kung ang presidente naton, gusto yan ni reformahon ng media, like for example, yung mga oligarchs, no? Ako ay magko intention nga apina ng presidente or supportaran. But I think it's about time man also nga gusto yan man reformahon man. Reformation na ni Sir Mike, pero hindi niya gusto nga alangan niya ako ni pastop ang business na. Siguro di dako man nga effect sa aton nga apektado man ang aton nga economy. But I think this is only a reformation. Okay. Mga kabyanan, for the information sa atong mga viewers, sa aton anay gobernador, amo na siya anay ang station manager sa Magic 103, no? An FM station in the city of Bacolod, one of the pioneers sa FM station, no? Yeah. So, he has the full knowledge sa sining broadcast ethics ka mga values nga atong inambalan. Mga kabyanan, we still have a few minutes of our time on our program. We will be back shortly. Ako ay Pilipino. Casino Filipino, your partner in building our nation, is inviting everyone to come and join the following upcoming events at Casino Filipino Bacolod El Fisher Hotel. They're gonna rip it off, taking the time right behind my back. And I'm talking to myself at night because I can't forget. Back and forth through my mind behind a cigarette. And a message coming from my eyes. Feel and enjoy nature's best. Visit Jomax Peak at Salvador Benedicto. For reservations, contact JP at cell number 0917-628-9889. Ako ay Pilipino. You are viewing Transparency Negros Occidental Philippines with your host, Mike Magare. Now, parte sa baha, mga kabyanan, sa Bacolod, the worst flood in the city of Bacolod happened March 6, no? Friday. Daw, duwagi ka mga tao nagkalamatay sa sining worst flood, and the government has spent millions of pesos for the flood project, no? Sa diri sa siyudad sa Bacolod. In fact, kalawig sa pag-ubra sa mga kontraktor sa aton highway diri sa Lacson, Mandalagan because of the flood control program, no? So ang project nga ini daw syado gid ka importante kag gulpi lang daw nag-worst pagid ang flood antes nga nahuman ang flood control project. Now may mga observations kita siling sa iban corruption, no? Siling sa iban ti nag-awas ang mga suba. Ti ang pagguwa sang tubig daw damo sang problema no? Hindi makadiretso to sa baybay. Now, pamatian tabi si Goblito kung may mga observation siya, nga ti makita naton perti ang baha, ang tubig, tagahawak. Ang halos mga gagmay nga mga salakyan daw hindi makabiyahe kay maguba ang makina sa salakyan. Gob, can you say something about it? Mike, nadumduman ko, I think sometime last year, bla mo. I'm not sure kung 2019 or 2018. Oo. Nag-anunsyo si Mayor Bing. Okay. In fact, tawag ito good news, no? Nga may buhaton nga study, Oo. ay kundi ko magsala, either DPWH or a special study group, engineering group, ubrahon ang study on the flooding problem or the drainage problem sa Bacolod. Okay. Of course, ang reaction ko was, this is not news. No? I mean, ang nami nga news, kung
i-announce nga may ara na sang work plan that will solve the problem. At tuya study pa lang. No? Wala ko kakita sang resulta sinang study, but we have seen presumably the results ang ining ginaubra nga mga drainage ning bag-o nga drainage system. No? But I also remember ang problema sang Marikina, for example. Marikina has always been flood prone. No, gaawas ang suba kag ginatingwaan man nila nga to undertake all kinds of flood control measures. Pero ang ginahalinan sang tubig hindi halin sa Marikina, halin sa ibabaw. Okay. Other jurisdictions, other local government units. No? So, ang aton diri pamangkuton, diin gahalin ang tubig nga nagabaha sa Bacolod. Okay. It is outside Bacolod. Dra sa inyo sa Santa Clara, Lacson, Mandalagan. Gatabok na halin sa anong subdivision sa Tabok sa Santa Clara. Sa Before that, dito sa mga asyenda. Kag suba nga halin man niya dito na base sa Talisay o parts ng Bago or the watershed area sa Bacolod. So, silingon, if you want a comprehensive flood control program, you have to look at the sources of the flood waters. Okay. You have to look at how that source can be controlled. Antes magsulod sa Bacolod, is there a possibility nga ma-improve mo ang drainage outside? Pero dyan, diri sa Bacolod, ang ginagwaan sang tubig, diri, base clag katama, Hindi, damo. Kuwan pa na yan. That's a later problem. Buhinan mo anay ang nagasulod nga tubig. Okay. No, by providing or improving the drainage outside. In other words, ang dako ni nga volume diri sa babaw, nagbaha ang suba. Okay. Ang suba hindi man lang Bacolod. Okay. Di ba? Halin pa na sa babaw. So nagdako ang tubig diri kung mahatagan mo ligwa nga makagwa or may drainage ining flood waters. In as many drainage canals as possible, then ma-minimize mo ang nagasulod sa Bacolod. Ang nagasulod sa Bacolod, ang imo naman paligban, whether there are enough drainage canals that are open para nga makagwa ang tubig. Okay. So, itong nasiling ni mo nga clogged waterways or drainage canals, that's the last part of the problem. Okay. Okay? So, prevention, dahil diri, allow the water to drain in as many outlets as possible. And then, ang imo nga sabat diri sang local government is find ways to stop the clogging. Okay. So, matupa naman dira, garbage control, disiplina sang pumuluyo, etc. So, ang akong ginapangita subong, ang analysis, ano ang nagakos ng baha? Many people say poor drainage. Many people say clogged drainage. Why ko kakita atong source diin gahalin ang tubig nga nagatupa diri sa Bacolod nga sobra sa volume. Sobra sa volume. Wala? Padalo mo nabi ang suba o ano? So, si Bing should start thinking not like a Bacolod mayor, but as an engineer. Sila nga, may araman si engineers, mga consultants. Tanaw na anay ang kabilugan. No? That's the same problem that Marikina had. They had to work with other local government units upstream. Kaya dito gali nagwa kadasig manaog sang rainwater tungod nga wala na sang tawag ni ining riverbank vegetation. So dyan ka nga atong time daw may indugang ka parte sa flood sa Bacolod. In fact, do wala naman, Sir Mike, no? Isa na nago ang ako na i-share, no? Ang regards sa aton nga local government, no? Whether they like it or not, ilagi na yung liabilities. Kaya ti silang leader da mo, no? So I think sakto to ang hambal ni Gob. More study, no? More study. Kaya ti kung kinanlan gid nga enhance or i-develop, no? Ining baka, consider tani wake up calls gyapon Yung maging
positive ba lang aton paglantaw, no? Nga tanan may solusyon, no? So I think it's about time naman sa aton local government nga enhance ila study. Like for example, the suggestion ni former Gov nga lantawon ang resources, ang source ng tubig nga nagdabot na di, anong resource, then nalang study, no? Hindi na ta mag-blame, no? We should not put blame on it. Blame kay ako na na. Only solution lang. Atong parting shots, Gob. Well, siguro maangot naton tanan tang topics sa subject siguro sang governance. No? Halin sa kay Digong, kay Presidente Duterte, ang iya kung eksakto na siling ni Jan, ang iya man lang ginahandom tani ining reform. No? That all goes down to the essence of governance. Governance sa babaw, governance diri sa idalom. All of these other problems, it goes back to governance. No? But aside from that, we expect so much from government, but we do not expect much from ourselves. So upod sa governance, responsible citizenship. Matahom kayo. Thank you so much, Okay, no, Mike. Gob. Responsible citizenship. Kita mismo. John? Anyway, no, isa sa mawili ko, no, sa aton sakto itong ambal ni in addition kay former Gov, no, ang sila nila lang reformation or pagbago, isa gilang na ma-share ko, no, kaya ako with all my experience, ang pagbago, start ourselves. Okay. Thank you so much, John, no? Mr. John Chong, President of Kasanag Foundation. Ang atong words of wisdom comes from Thomas Fowler. He said, and I quote, "Health is not valued till sickness comes." Ang inyong alagad, Mike Magari, nagasiling, thank you so much. God bless everyone. This has been another presentation of Transparency. Be with us again every Wednesday, Friday, and Saturday at 8 p.m. Channel 32 and on Sunday at 12 noon Channel 40. For comments, suggestions, and ad placements, please contact Mike Maghari at cell number 0919-260-6943. You may view this program and subscribe on YouTube through Transparency Negros Occidental, Philippines. Thank you for watching. God bless everyone.